Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw. Nalapawan na sa karon na record nga active cases ng COVID-19 sa probinsya kung ikumpara sa pinakamataas nga na record sa nagligad nga tuig. Ini ginakahangawan sa karon suno sa gobernador gani temporaryo anay nga ipasara ang mga resort sa mga lugar nga mayara sang 3-digit nga kadamuon sang active cases sang COVID-19. Yaring report ni Barbara Mijares. 1,849 ang active cases ang Negros Occidental sandig sa April 14 nga report sang Provincial Incident Management Team. Nalapawan na ang pinakamataas nga record sang active cases sang Negros Occidental sang 2020 nga nagdangat sadto sa 1,683. Ang sitwasyon sunod kay Gobernador Eugenio Jose Lacson mas kabalakan kung ipaanggid sa nagligad nga tuig, kalabanan sa kasusubong local transmission. Because of the way it's going up, triple digit. So, what's worrisome compared to last year? I guess it will take a while before we can see some downward trend. Wala labot sa curfew nga ginapatuman kag hugot nga pagbantay sa mga pagtililipon suno kay Lacson. Gin-recommend sa Provincial Tourism Officer ang temporaryo nga pagsira sa mga resort sa mga lugar nga mayara sang 3-digit o kung masobra sa isa kagatos ang kadamuon sang active COVID-19 cases. Damlag pa, ginuso ang duha ka semana nga pagsira. Suno sa gobernador, iya na ginabisuhan si Tourism Officer Jeneline Cordero nga magpakig-angot sa mga LGU nga natungdan kag mga tourism officers. Magapabili naman nga bukas ang resorts sa mga lugar kag banwa nga may manubo nga kaso sa COVID-19. Pero 50% lamang sang accommodation o kon mga cottages ang pwede nga mabaton. Our suggestion was have 50% occupancy. Meaning if your resort has 20 rooms, you're only allowed 10. This is to give way for social distancing and for the protection. It is really scary to have a full restaurant or a full capacity occupancy. Ginadayaw naman ni Lacson ang Sipalay City nga bisan manubo ang kaso sa COVID-19 naghugot sang tikang. Sumugod Abril 16, hindi anay magpasulod sa turista kag hindi man pagtugutan sang syudad ang tourism-related activities. Pila sa mga syudad kag banwa nga may 3-digit nga active COVID-19 cases amo ang San Carlos City, Banwa sang Murcia, Cabancalan City, Himamaylan City, Kawayan, Cadiz City kag Bago City.